Level na patrol na! Level na patrol na! Level na patrol na! Pila sa mga universidad sa Iloilo City ang paggagamiton nga vaccination site. Mayo o kun Hulyo siningatuy ginalauman masugura ng pagbakuna kontra COVID-19. Subong pa lang, doble na ang pagpanghanda nga ginapatigayon sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo. Sang nagligad nga semana, may simulation exercise sa ginpatigayon agudlan tawon ang proseso nga pagasundon sa vaccination program. Subong, kapin 4-5 ka mga lugar ang ginalantaw nga mangin vaccination sites. Naka-identify na kami sa mga sites na ito and may iba kami karon ngayon nagbisitahan pa. Gaplano kami ng mga may fixed sites lang kita nga ubrahon nga para at least mga 4 or 5, depende na kung makaya sa human resource na ito. Kay nakita namon sa CPU, ga-problema kami with regards sa assessment kay dira gapugok ang tao. Pila sa eskwelahan nga ginalantaw mangin vaccination sites amo ang Ateneo, ISAT University, West Visayas State University, John B. Lacson Foundation Maritime University, kag Central Philippine University. Para sa alkalde, bastante na ang 4 ka mga sites para sa vaccination. Ang mga balasyan lapit sa ospital because we know that there are adverse events after vaccination, pero very, very few, but we just want to be near the hospital. Ikadua, ang mga lugar nga may ara, mga covered gyms, kag may mga spaces nga pwedeng masaylo-sayloan sa mga tao. Kag may pawayan gid, no? Importante kay ang ambalsang DOH, kinanlan after vaccination, mga up to 30 minutes, pulo pa huay anay kag mabantayan sa mga doktor ta. Luyag man sang alkalde, napulo ka minutos lang ang tinersang tao sa lugar. Gani subong pa lang, nagsugod na sa pagpakigistorya ang city government sa mga target ng universidad. Lakip man sa hibaloon ang ipahamtang nga encoders kag computers nga gamiton. Mapangayo kita bulig para sa encoding, no? Para nga ma-reduce naton ang time nga mahulat pa ang tao kay tikunway pa sila na encode, i-encode pa sila, pagwaan pa sila sang papel, dasunti madugay ang ila hulat, no, parehas ang natabo, sang nagligad sa CPU. We cannot achieve 10-minute time for each person kunway sila na pre-register. Samtang, may 20 naman ka mga nurses ang syudad nga na-deploy sa iban nga mga opisina kag sila ang idugang bilang mga vaccinators. Katapos ang PSTMO gimbuligan ang mag-Iloy nga yara sa tunga sang emerhensya. Nagaroving sa iya area sa city proper kay nasang aga ang personnel sang Public Safety Transportation and Management Office nga si Eduardo Chan Alavanzas Jr. Pag-abot niya sa JM Basa Street, nakita ng mag-Iloy ngayara sa tunga sang emerhensya. Bali, mga rubing ko, sa alas at so, nakita ko may trasiko, wala nabugto ka din na. Wala mong mabalong na may emerhensya, galito. Busina sa sakon, wala na ako nagduwa-duwa, isip, ya, karga ko dyan, nakita ko may mag-Iloy, nagkakurog-kurog, ng dalabata. Wala mong kabalong kung ano sakit ito. Kinikinano ako niya, basta paminsan, kung makabulig lang niya. Kung ako sakayan sa motor, kapat mayo, kay dalawang sa ospital. Amon dyan nga pag-aboto. Naging pauwa ko dyan ako nga motor, kaging dala ko sa Don Benito. Sa ospital, wala naghalin si Alavanzas. Tubtub ginatagan sang medical nga atensyon ang bata, kag masiguro nga yara man sa maayong nga kahimtangan ang Iloy. Para sa iya, hindi na bago ang iya ginhimo, bangod masami siya nagabulig kung kinahanglan ang iya serbisyo sa tion sang emerhensya. Wala man siya nagalaom pa na may kabaylo ini. Ma'am, bago lang sila sa mga pareho sa akin, mga civilian o mga traffic aid, makita niyo mga may mga emergency man, hindi magduwa-duwa mabulig. Ah. Buligin tayo kay para na, sa ano, makabulig sa mga pareho. Gindayaw naman sang alkalde ang ginhimo nga pagbulig ni Alavanzas. Nalipaygin ko na nung ginubra ina sang aton PSTMO, I think as a frontliner, naintindihan niya gid ang ubra niya. Kaga ginakalipay ko gid, and if I will have the chance, I will give him something as a reward
kay ti para sa akon importante nga hindi na gid naton pagkalimtan nga tanan kita ari diri kay geserbisyo kita sa aton pamilya. We are here to serve, and if we serve better compared to the others, I think that act should always be rewarded. Si Alabanzas, ang kapinduhan na katuig na nagatrabaho sa PSTMO. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga heritage sites kag public plaza sa Iloilo City, Iga Restore. Sa portion nga inisang Sunburst Park, makit-an ang World War II Memorial Wall. Diri na pagkit ang ngalan sa mga veterano nga nagpakigbato sang tiempo giyera, agud maangkon ang kahilwayan batok sa mga mananakop. Sa nagligad nga tuig, gintukod ang Memorial Wall sa Sunburst Park nga sadto gintawag nga Plaza de Aduana. Kahapon nga adlaw kaupod ang National Historical Commission of the Philippines Director Rene Escalante kag Officer in Charge Deputy Executive Director for Programs and Projects Alvin Alcid gintugyan na sang NHCP ang monumento sa Iloilo City Government. Kadungan sini amo man ang pagistoryahan na ituhoy sa restoration nga pagahimuon sa pila ka mga heritage sites sa syudad. Isa diri amo ang Haro Belfry. Scope po namin sa Haro would be focus more on the restoration of the belfry. We are thinking, and as approved also and recommended by Senator Drilon, to restore it in its pre-war state. Yes. Yes, sir. We have to review the structural integrity of the whole belfry. Yes, sir. And, we need to add some reinforcements inside because there is also a proposal to install a carillon in inside the belfry, and then yes, sir. We are also thinking of making this a tourist attraction by allowing visitors to go up and then take a panoramic view of the nearby places around the plaza. Understood. And then we will be installing a giant clock na nakasynchronize din dito sa bells naming i-install. And then, okay. Putting up some lights so that night time, maganda pa rin ang view ng belfry. Kapin 8 million pesos ang nakalatag nga pondo sa sininga proyekto. Magluwas diri plano man nga patahumon ang Lopez Haina Monument sa Haro Plaza. Now, the fund would also cover the development of the Graciano Lopez Haina Monument and the pathways, yes sir, to the belfry and vice versa, and then opo element nearby. So I think we still have close to 7 or 8 million for the site development or for the landscaping, but you know, it really depends on the design of the landscape architect as to how far that amount can go. And there's a commitment also from the good mayor that if ever the master plan is beautiful and the amount in our budget is not enough, the city is more than willing to supplement whatever deficiency. Kabahin man sa restoration program, ang pagpatahom sa mga public plaza, pareho sang molo. There's an existing gazebo, and then the only other feature is the statue of Monty. There's a female figure on one end that is now deteriorated and is not in a prominent position. So those are the two. So what we did is to divide the Bolo Plaza into three segments, one with the gazebo, one with the statue. But we need, as Mayor said, we need water feature sana because there's nothing else. Of course, there's a children's playground, but there's more than enough space for a children's playground. But the Monty statue and the gazebo are original elements of the plaza. There is no other statuary in the plaza.
Samtang, igapatigayon na ang groundbreaking para sa Plaza Libertad Rehab Project sininga semana. Kagpagasundan sang groundbreaking man sang Iloilo City Legislative Building. That's very exciting because Thursday masugod na ta di sa groundbreaking sa Plaza Libertad. Among the plazas of the city, I think among Plaza Libertad ang pinaka historic gate, no, because the Spaniards surrendered here to the forces of General Delgado December 25, 1898, no. Hindi ta na malipatan kay ti nagpuli diri ng kanto diri mga katsila kay they wanted to make a last stand here in Iloilo, but diri sila nag-surrender kay General Delgado nga forces. We will start here. We will have a groundbreaking in Plaza Libertad Thursday. Upod sa groundbreaking man sa aton legislative building. Lakip man sa mga plaza, ang igapaidalom sa restoration amo ang La Paz, Haro, kag Mandurriao. New normal sporting competition, maayo nga training ground sa paghana sang world-class Ilonggo athletes. Tuig 2014 sang nagsugod siya sa paghampang sang badminton. Naghana siya pinaagi sa sports program sang Iloilo City Government. Nangin varsity player sang iya eskwelahan. Subong, isa na siya ka-inspirational speaker. Siya si Dave Kid Laguna. Ang iya eksperyensya, ginpakigbahin sa second mayor Jerry P. Trañas badminton tournament sang nagligad nga Biyernes sa Villa Gym sa Arevalo. Ang magambago lang sa mga athletes is don't give up on your dreams. Okay, so siyempre kita game makasigit sa isa-isa kag makaya tagi na once nga gahatag kita sang effort sa aton nga pag-skwela kag pag-training sa badminton. Isa man si Christopher Urich sa mga naghatag sang inspirasyon ilabi na sa mga pamatanon. Sang damlag lang nakasulod sa Top 10 Asia Skateboarding Awards sa kategorya nga Fastest Feet si Chris. Sa mga maluyag magtuon sang skateboarding, may panugyan ini. For any aspiring skateboarder or anybody who wants to learn how to skateboard, the thing is that you just need to first and foremost have fun. Learn the basics and fundamentals of skateboarding, the tricks and you know learning how to balance on a skateboard. Always wear safety protection if you don't feel comfortable. Example, helmet, knee pads, elbow pads, and learn how to fall. One of the things I've learned over the years is I learned how to fall. Learn how to fall, get back up, and try again. And I think that's what gave me my persistence and determination in doing this kind of sport. It's just learning from my mistakes and overcoming my fears and challenges and just keep on trying and pushing forward. Sanday Dave kag Chris ang pila lang sa mga atleta nga nagdala sang kadungganan sa Iloilo City. Gani, bisan may pandemya, ginahatagan sa gihapon sang lokal nga panguluhan sang atensyon ang sports program. Apang ginasiguro nga ginasunod ang mga minimum health protocol. Balaan natun how important sports in our life. Pagkadamo, nagid gani isang mga claymore, nga hindi nagid yabla kampang, tungod nagid granting may COVID. So, ang COVID bala is amunagin iya kapawel for pala sa ila ka makauntat sing aton iya sang programa sa sports kag sa pagpangbuhay normal. So, ini, nag-purso nato na ng programa kay pakita naton indeed, Iloilo City, no, ang Ilonggo gabato. Paano ang pagbato? To avoid transmission. Amun niya ang ginatawag na bato Iloilo. Tungod sa sigihon naton ng programa, provided batuan naton sa pamaaging hindi kita ka-transmit sa isa ka isa. Ang social distancing, pamaagi sa wearing of face mask sa gyapon, naman na, protocols good. Sang nagligad nga bulan sang Enero, madamo sa mga sports event. Pila diri amo ang Barangay Mobile Legends Tournament, Chess Tournament, Arnis Tournament. Ginabantayan man ang skateboarding tournament kag table tennis invitational tournament. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.